Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, sinar na kita sang panahon pero alang-alang aton sininga Provincial Disaster Management Program Division. Basta Webes kag Biyernes gani medyo alanganin kita sina Action Nelms na. Sige lang, next time dito tamanawag sa Iloilo. I-set up tani basta Webes kag Biyernes dito ta sa Iloilo pag-asa manawag kag mangonsiho kita sa lakat sang panahon. Oo, bawo na no maniman daw ka kulang ka Action Nelms kun way lakat sang panahon program ta. Daw ka kulang, inabalang daw ka alang-alang sa aton sini mga tagpalamati kay kadamo sa naga-monitor nga mga nagapangisda bla nga gusto maghibalo sa lakat sang panahon para hindi sila maabtan sang madlos o kung ano nga hangin or ano nga situation abi didto sa tunga sang lawod. Action Firing Line. Kag ang lakat sang panahon nangin kabahin naman sa aton nga pagpangalagad sa nang balkona kay ginapatinan man sa mga utod naton nga mga mangunguma mga kaaksyon. Action Firing Line. Sige, basi naga-monitor dira ang PDMTD na tonbla, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental. Basi pa naman mabutangan ini sa manog Sabat kon Huwebes kag Biyernes ang aton sinilakat sang panahon dira, no? Kay kanugon, no? Kanugon nga di ta makapalayag sa lakat sang panahon sa aksyon na firing line. Action Firing Line. Sige, ang aton sinipanugyan mga kaaksyon sa aton sini nga pangalagad nga maghalong na lang gid no sa matag adlaw nga tanan
mga kaaksyon kag inang tawag naton nga indigin magsalig labi na gid ko nagapuyo ikaw sa higad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kamakyasan alerto lang 24/7. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:03 na sa buong adlaw, Biyernes na kita. O kon Webes, mga kaksyon, yari na kita sa Mayo 21, 2021. Bukas ng aton sa nga Facebook page, pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube, plus ang aton sa nga Twitter account, mga kaksyon. Ang aton text hotline, 0963-757-0874. Ayo lang ko ha, pwede ka mo makaintra sa paghatag sang inyo opinion, ang inyo sila nga pag-analisar sa mga isyo nga aton sila nga takol, mga kaksyon. Pero ayo lang ko liwat pagid, 2 to 3 liners lang sa mga greetings, manubo-nuboon talang para mabasa tagid tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, 12:09 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Si Michael Divinagracia ginayhan bala ang napatay sa isa ka lugar diri sa Pungsod, Pilipinas. Pero ini ang gin-confirm na sang hepe sang silay PNP, mga kaksyon. Paagi man sa pamilya ni Michael Divinagracia nga siya ang ginpatay kag ginwigit man didto iya sa Rizal Province, mga kaksyon. Biman didto man uso man to, no? Aksyon Firing Line. Pero ang anok po sa sinimata niyon, hindi pa makapalayag sang anuman nga statement. Si Divinagracia, isa lang sa 5 tubtob 7 nga ginakabig iya nga dalagko nga grupo or drug group
diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kamadumduman ninyo mga kaaksyon, kada may magkaladakpan dira sa may syudad sang Silay, kay taga Silay ini siya allegedly. Ginamention din ang ngalan ni Michael de Venagracia. Dinihalin ang item mo, Michael de Venagracia. Isama ni sa ginatumod sang PNP, mga kaaksyon. Action firing line. Ipakompleto ta na karon ang detalye with Action Jan Diaz nga mga balita angot sini. Action firing line. Samtang ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, kung may panahon karon, try naton nga i-open liwat ang isyo sining ginaligar nga pag-reclaim sang porsyon sang Sumag River nga ginreklamo na sang ila sini barangay kapitan kag subong man pumuluyo sa nasambit nga lugar. Action firing line. Si Councilor Carl Lopez kagabi ang Committee on Environment ato na interview last night kag suno siya mag-investigate ang iya sini nga office regarding sini kag dapat nakastop na ang reclaim or whatever man nga mga ginahimo da subong while pending pa ang ila sini nga pag-imbestigar. Action firing line. Ang mga kabakhawan dito ay kanugo, no? May ara ko na sang litrato nga before and after bla. Kanugunugon, aksyonan kita, aksyonan. Ipak-crop ko bla kay Sir El Rey. Kaya ginapaning ukay ko, subong ko lang na tulupang dan si El Rey. Pasinisya, Action El Rey, ha? Action firing line. Before and after mga kaksyon, kay grabe, hindi, anyways, kung lang tawon ginaton din mga kaksyon, daw ka one-sided subong sa aton sini kay napamatian aton reklamo gid lamang wala pagidta makabati bla sa tingog ni Engineer Andre Takulod. Action firing line. Amo ning ginatudlo nga tao behind mga kaksyon sining nasambit iya nga ginaligar pagpakipot dira sang nasambit nga suba mga kaksyon. Action firing line. Dito sa gibuangan sang Sumag River sa Punta Taytay sa baybay mismo way kakaupod sa amon aksyonan sa community pantry sa may sa may Pahanukoy, no, sa Punta Balas nakakadto kami to amo na to gali dapit nga lugar Action firing line. dito nga porsyon gali ini, no. Kung naga-monitor si Engineer Takulod mga kaaksyon, the Action Radio Bacolod, very much welcome gid sa imo engineer. Mamati man ta sa mga side. Ang pamangkot naman ng sang pumuloyo, diri may kompleto bala ini nga permit. May ginakaptan bala kita diri nga magtampok kita sa mga balas dira kung ano nga sitwasyon. Action firing line. Oo, pero kung lang tawon taga na pagpanumba sang ining mga mangrove na ini violation na ini sa environment naton mo. Ikadua ang pag-reclaim sang suba bala, no, sang suba nga ginapanagyahan ina sang gobyerno violation mangyapon. Action firing line. Tikon isipon tagid kadako gid sang salabton diri pero amo nahambal na hindi ta maghatag sang conclusion regarding sini. We need to get some reactions man gikan kay engineer and city official sa Bacolod. Temo to si Lopez. Ang DNR diri sa Bacolod na try man naton nga ma-contact Bakaksyon Sendro kag iban pa nga may ara sang dako nga poder angot sini. Action firing line. Ara ang litrato ko makit-an nyo sa aton sini nga live. I'm very sorry sa nagapamati sa radyo, i-kuan ko lang, i-visualize ko na lang sa inyo. Ang litrato sa pa ining dalan nga ini, nga ginhawanan kag mangrove dira gin pang tapas ni katahom Action El Rey, no? Kanami lang tawon lang nga kag-green tapos ang tubig kalimpyo nga kanami langoy-languyan. Action firing line. Pero sang gin-reclaim na ini, nagatindog si Barangay Kapitan Rodney Carmona ara sa litrato ta ay kasubo lang tawo, no. Daw naghinali lang nga nagdulom ang sitwasyon. Daw ang lugar daw nasunog bala, no. Way ginsunog pero sa pagpanapas sa mga mangrove nga ini, ahay kasubo lang tawon sang sitwasyon nga ang mala paraiso nga lugar ginhimo Action Ilmar nga mala inferno. Action firing line. Amo mala nang aton dira ti kamay pa mi-explicar tani kag please lang. Stop it right now. Namon maluoy man kamo. Oo, tama na. Kay basi balang ginakakulbaan naton according sa research mga kaaksyon on the 2030 sa mga environmentalist naton, sa mga scientist naton, tanan nga naga-research about sa aton sini nga global warming mga kaaksyon. Sa 2030 aksyon anya posible may ara sang isa ka island nga madula or duha sa pungsod Pilipinas. Action firing line.
gusto nyo na matabo sa aton, di playo lang. Di ini nga mga sitwasyon no patimaan na ina nga ginahilabtan ta na gidya grabe ang dunang manggad mo. Action firing line. Pero dira lang ta anay asta kay gusto ko gani nga hindi kita mangin na one-sided diri sa aton nga pagpangalagad. Nabatian ta naman ang tingog ni Kapitan Carmona nga nagpadala sang reklamo mismo sa kay Sir Simato Makaksyon, Kape Farnesh ini sa mga konsihales kag opisyal sa Bacolod. Anong stand diri ni Mayor Bing Linardia tani subong nagpagwa siya statement dayon nga stop anay na kay bistigahan tara duwa gitakbati ba? Action firing line. Pero statement sang na dala ang Bacolod nga magatuon di dasig. Action firing line. Anong tunan? Arang klaro nga dapat atubangon nga problema subongo inang sa Sumag River da amo ning kuna kuya kay kwanya kadton ko na to ya. Kag kayo. Nasunad lang ta kung di man tos lang magkadto. Firing line. Amo nang ginakulbaan naton mga kaksyon mo pero kabay pa palayo lang. May mga apo pa kita, apo. Hindi ta gusto nga maglambot ang panahon, abot ang panahon nga maganto sila sa problema sang kalibutan ta. Action firing line. Mayang gabi lang kay Mr. Archie Ray Alipalo naga-monitor sinimat tiniyon. God bless kag si God nagabulig sa imo no nga. Salamat kay Mrs. Muda no. Naka-recover na amat-amat si Nong Archie Makaksyon colleagues namon ini naigo man ni Kwan ni COVID-19 action. Action firing line. Pero God is good all the time, gid no? Okay na siya, no? Sige. Git Wilson Manong gwa na da sa ospital kay Mang Litrato na ka maglibot-libot na matas Bacolod yo. Damo balita subong na mismo. Action firing line. Sige lang importante ayo gid. Last sa 7-12 na sa ton nga pagpangalagad. Action firing line. Aring matahom nga proyekto sa Bacolod kung matigayon mga kaaksyon ining liwat nga pag-race survey naman sang flyover dira sa pinaka-east nga portion sa Bacolod mga kaaksyon amo ini ang Circumferential Road Burgos Streets mga kaaksyon. Action firing line. Amo nang pagatun-an subong sang bag-o nga engineer sang sang DPWH mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod na amo niya ang dapat yung pangtun-an. Amo niya ang dapat naton hatagan atensyon kung paano ta mapahawan ang traffic sa Bacolod. Action firing line. Hindi kay pagpangutod kahoy, ang pagkunano-ano na lang ang mga layo gidyas patad nga mga proyekto. Action firing line. Balikan ta ni check ta ning patrol karon kay damo gini mamalakpak kon matuman ning flyover ngayon sa may Circumferential Road Burgos da. Ang traffic na daan doon di mo maintindihan labi na gid sa mga oras ang aga. Duway naman do bilog naman nga adlaw nga traffic da. So di blag sunahan. Action firing line. Duway naman tada sang oras nga hambal nga gatawhay na da kay do bilog naman lang adlaw pag bugtaw mo sa kalibutan halin las 8 abi las 7. Karon gani way pa ya klase nga face to face ha. Ara tanan sa puloy ada mga tao pero ti ara ang traffic ya ahay. Hindi ko mainche mahangpan dira. Tapos impamutangan pa sa mga baral, nga ang baral do nagdugang pantrapiko. Action firing line. Pero okay lang at least may mga ideya man. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaaksyon sa Bacolod, ari kay magatukod sang panibago nga task force disiplina ang syudad. Di may task force disiplina na naman, di ba? Di ari mandaan subong. Ano ay nislaga function, pigaw performance, pero sa pag-check ko mga kaaksyon, ang task force disiplina nga tukuron para na mga ni sa mga establishmento nga wala nagapatuman sang stricto nga health protocol. Action firing line. Daw ay man guro kay daduro man sulod ko sa mga Quandis Bacolod, mga malls naton di daw ka stricto man. Bagulong ko to naglagaw sa 4 ka 8 ganiyo. Ka stricto action na. Pag sulod mo, may QR code ka dapat. Kung wala, dapat may sulat ka sa ngalan mo, na? May ara sang check sang imo sining kainiton sang lawas mo kung nagahilanat ka kun waay. May alcohol man sila. Kompleto Daw, guro, why na guro task force disiplina ni sa mga establishmento. Guro, i-remind ta na lang ni mga management dira guro. Tutok ta guro sa mga ari sa mga tao sa gwa nga nagalinagaw nga wala sa may nagalantaw sa ilang management da. Action firing line. Samtang sa probinsya sang Negros Occidental, si Gov Lacson nagapanawagan sa pumuloyo nga kon magpabakuna way nabla atrasanay. Action firing line.
Kag pabor man siya nga way sugiray kung ano nga bakuna ni. Doon naglain sitwasyon no. Base dito manugid bakuna inturok to bla anti-rabies bla. Action firing line. Sugiray lang bla. Ano hindi kanini mandatory tapos di ka manugid kung ano nga bakuna. Hadlaw ko nung iban kay kung hindi ko no Moderna kag Pfizer ko no hindi ang iban magpabakuna. Daw ka damo naman sang nagapabakuna diri sa Bacolod ang acceptance subong do okay na. Sa probinsya sang Negros Occidental, mismo si Dr. Ernil Tumimbang nakapa-interview sa doktor. Kwan kuno aksyonan, pigado gid ang acceptance sang tawo sining magpabakuna. Tiguro mga LGUs tada himo ka mo information drive da agon mapa-inchindes tani mga tawo nga ini kuno ano ka importanteng bakuna nga ini. Action firing line. Dito gani kilala ko, may ara sang BHeart aksyonan nga hindi man ko gustong magkadlaw kita aksyonan, pero do makadlaw kag ginapunggan ko lang og galingon ko. Oo. May BHeart aksyonan nga nagkadto sa sinang nga balay kay mamangkot kon magpabakuna kamo kon hindi. May nakatindog nga isa ka bayi aksyonan. Pagkabati yang nga bakuna ang istoryahan. Why bla dumalagan dudo. Do 50 kph kunon laga niya mo. Dutayan maglumpats bakyas ano yung nadlagan mo? Siya may mga bakuna. Igaw murahon na mangkot pa lang tugali kung gusto nilang pabakuna o kung hindi. Action firing line. Puwerte ganyang dalaga aso kunong age mo sang hala. Lingko ay mapatay ka ganun isang hapo nga kuno no matabo sa imo sa gikimiwe kadalagan. Iya, tiya mo na because nga kulang sa information drive, dissemination information na aton sini mga LGUs dira kon nga ang mga tawo daw may ara sang kahadlok kag daw matyagan lang sang bakuna bla daw aswang. Action firing line. Oo, sige. Si Gov Lacson pabor nga hindi pagisugid ang bakuna mga kaaksyon kung ano ini. Titiri sa aton sa Bacolod ka Negros duwa malandi AstraZeneca kag Sinovac. Action firing line. Speaking of aswang bla aksyon na El Rey, may balita ko tani parte aswang mo galing kay way gasabat blang kapitan ginatawgan ko blaw. May bata to kuno nga nakauyat sang kamot sang amay ho aksyon anho. Oo, naglalasanay sila nga duwa. So una kunong amay duway gapati aswang pero subong pati naging sa kuno aswang mo. Action firing line. Pero hindi ko lanay pag ano na kay base bla kutsukutso ni. Pero sure ball ni nga balita galing kay gusto ko may tingog gid di ko gusto nga ako lang yung magsagi ka ostre-storyade. Kay way pagin man nagpamatuod nga may aswang mo. Pero ang mga tao to subong sa lugar nila, nagpreparar na sang mga ang ido nila pinamutang tunga balay. Para may ara magkagat sa aswang. Action firing line. Pero pabuwasan ko lang na, basi malambot ko man sa kapitan bla or atong tao nga nakabitbit sang sundang, nga naglalasanay sila kay kamot niya gin dakop sang bata action elms. Nagbutunganay sila gin may lang kinabuyan kay kunway ang yakamot basi mapila sang sin sang atop nila. Action firing line. Sige, pabuwasan ko na istorya aswang bla. Action Brian Warden. Action firing line. Ang mabalita panis national ha, no? Ang balita sa national mga aksyon, may kaugalingon man nga strategiya ho si PNP Chief Guillermo Elizar, no? Kay subong nga adlaw ginpagwa sini ang duha ka mga numero kag mga Facebook account nga pwede ang mga tao makasugid sa iya directly sa mga krimen, sa mga reklamo, ilabi na gid reklamo kontra sa mga kapulisan nga nagahimo sang katuntuhan. Action firing line. Ini gintawag nga i-sumbong, no? Amo ang tawag niya i-sumbong. Sumbong mo action radio. Action radio, action ko. Amo nagling nakabutang. Sumbong mo action ko. Amo ning sistema nga bag-o karon sang PNP sa idalom sang liderato ni Elizar mga kaaksyon, no? Kag ini ginsuportahan sang Department of Interior and Local Government o kon DILG, no? Ang bot-silingon sini makaaksyon, luyag lang ni Elizar nga makaresponde sang madasig ang kapulisan kon kamo ang may nakit-an nga krimen, may reklamo, may wanted person dira o kung anong pwedeng isugid sa pulis para makaresponde sila gilayon. Action firing line. Ang pwede nga himuon yung makaaksyon, pwede ka mo katawag or text sa mga number
mayara ka mo lapis da o kun uling pakisulat da be kay lawagon kong number nga directly dito sa office mismo ni Eliezer. Action firing line. 0919-1601-72 or 752. Suliton ko 0919-1601-752. Ang isa diri 0917-847-5757. Amo ring duha ka numero makaksyon nga pwede ka mo ka-text directly didto iya sa kay Eliezer pero nagaayo ang PNP ha. Ang i-text nito mga legit ha, hindi ya kay pang gura-gura. Action firing line. Dapat lihitimo yang reklamo mga kaksyon. Tuyo malang ni Eliezer ding nga tinloan ang hanay sang PNP, makabulig sila gilayon sa anuman nga mga problema paagi sa inyo sini nga isumbong kay sumbong mo, action ko. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon dito ya sa national, ang Bayanihan 3 lusot na, no? Bayanihan 3 lusot na sa House Committee Appropriations. Ang ining balor sang 405 billion pesos ayuda ini sa mga Pinoy sa aton tanan-tanan. Agod makarecover kita sa kay pandemya. Action firing line. Prioridad sini makaksyon sining nasambit nga Bayanihan 3 nga mapasar or antes pa naman ang Hunyo 5 ang adjournment sang sesyon sang Kamara matapos-tapos na gid ini mga kaksyon. Kag ang istorya diri makabaton sang tag-1,000 ang kada Pinoy. Wala pili action names. Professional ka man, may trabaho ka man o kun wala tag-1,000. Do ka gasto ning obra nila no. Kung ako sa ilagin proyekto na lang ni 1,000 iba ka ni whiskey sa ibang daya. Action firing line. Prangkang istorya, ang iba niya ipustag ni negro sa pusoy da ni negro STL mo. Action firing line. Do ka do ka hilaw no nga do hindi gid manami mo ni no. Tig 1,000 subong niya do 10 pesos na lang ang value sa aton sa Pilipinas di. Action firing line. Dito nanugunan kubla, do ka nugon no sa tag 1,000 pesos. Magambal sila kada Pinoy tagaan 1,000 pesos. Di sa sulod sang balay karon may mga kabataan da sigurado ko i-control nila ni guro sa isa ka balay kon pulo kabuda kabataan dang iban 5,000. Action firing line. Ako na ha kay nabutang di kada tawo ko no 1,000 mo. Di kon pati bata lakip na karon kag may bata na kamuli makbilog. Butan tabay karon pulo kabuda ko di 10,000 man sulod sa balay da. Action firing line. May mga regulations pa niya. Guidelines sulaton tani makaksyon basta lusot na sa Committee Appropriations sa House makaksyon ining Bayanihan 3. Action firing line. Malipay kita sa balita ni kaksyon no, kay dito sa NCR Plus ginatagan sang 30% capacity ang pila ka mga simbahan nga makasimba na to mga tawo no. Amat-amat na gina 53% ang pagnubo dito sa COVID-19 cases everyday makaksyon sa National Capital Region. Action firing line. Nagnubo na gisla, salamat gid kay nakabalik-balik nas normal. Te amo na nga makit-an Manila nga ang mga tawo to disiplinado naman ang iban. Action firing line. Nagdumo gabis baklaran sang kagapon, Miyerkules kay nagsimba. Dito yawa naman sila kapang saway to kay nagsimba mga tawo sa pagkadamo. Action firing line. Ang COVID-19 subo nga aga o konsider nga adlaw sa pungsod Pilipinas 6,258 ang COVID-19 cases sa bugos nga Pilipinas 1,171,403. Ang padayon nga nagaparecover pa lang o nagapabulong 55,531. Ang nakarecover na 1,096,109. May bago subong adlaw nag-alalayo 2,586. Ang patay 19,763. May bago nga patay 141. Action firing line. Ang gobyerno sa Pilipinas mga kaksyon suno sa report nakagasto sang dako-dako 400 million pesos para pag-hire sang hindi magkulang 3,000 ka mga vaccinators. Action firing line. Suno ini kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergire makaksyon matapos na o kon na nagpatapos na ang kontrata sining 3,000 tanan ka mga vaccinators makaksyon sa bulan sang Hunyo. Action firing line.
Tingnan ko mahal, 400 million gigastos. Tagpila ning bulan nila, Maliban sini kung magluwas sini makaksyon, may iban pa. Nangagin gastuhan man sila sa mga healthcare workers makaksyon, batok sining COVID-19 ini vaccination program sa gobyerno. Action firing line. Kag ang gobyerno subong sa Pilipinas may ara sang suma total nga 7.7 million na ka-doses sa bakuna kontra COVID-19. Action firing line. Kag ang 7.6 million diri or 99% sa mo yang kadamuon ang nabakuna na mga kaaksyon. Action firing line. Napadala na sa 3,850 ka vaccination sites sa bilog nga Pilipinas. Action firing line. Dire sa probinsya sang Negros Occidental, laga problema ang aton sining provincial doktor. Kay nga nubo ang acceptance, ayawan ayo ang opisyales, ang mga otoridad sa mga tawo nga magpabakuna. Action firing line. Pero diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, diri sa syudad sa Bacolod, daw pa ubos dayon mo ang bakuna nga napartiniser diri sa syudad sa Bacolod, piladan ka vaccination centers diri ang manage sa Bacolod humalin sa nagligad nga semana. Kumanomduman nyo may nagabot diri nga 19,000 ka doses mga kaaksyon sa AstraZeneca. Sulod sang isa ka semana dapat maubos ato. Action firing line. Sa pag-intindi ko, initially, masobra na 20,000 mo ang nabakunahan diri sa syudad sa Bacolod. Check ta lang inabi, do hindi maguro mag 20,000 kay basi sa lang to na bakwan ko, nabatian ko kay 19,000 AstraZeneca, may mga Sinovac kita. Sige, check na ton karon dugay-dugay. Kag ko may mga pinding patabla nga mga kwan diri, may mga pinding patabla nga mga tuwag sining bakuna. Action firing line. I-check naton si City Administrator M ang mga kaksyon angot sini kay para makahibalo kita sa Bacolod subong di daw damo ang gusto magpabakuna. May mga reports patugani nga naga-walk-in ang iban, naguntat anay for isa ka adlaw ang vaccination, agod nga hindi magdinasok kay pagkabati sa iban nga may vaccination sa amo nga center, sa amo nga area, nagkalalad-toto sila kag gusto magpabaksin mga kaksyon. Action firing line. So sa amo sila nga report, hindi problemado ang syudad sa Bacolod kon responde sa pagbaksin mga kaksyon ang hambalan. Ari kita sa syudad highly urbanized city kita. Ang information dissemination diri kadasig. Ang tanan-tanan diri nga mga tawag sina mga lines open para sa mga utod naton mga kaksyon nga makahibalo sila sining vaccination nga ini. Action firing line. Kon vaccination na pagambalan ang syudad sa Bacolod, maayo nga balita ini kay inang daw kadamo gid sang gusto magpa-vaccine unlike before. Online sa firing line. Sa aton nga linya City Administrator and pinuno sang EOC Ma'am M. Ang. Good evening, ma'am. Good evening, Action Dry, mayong gabi sa tanan, sa tanan nga nagapamati sa imo. And your online audience, mayong gabi man. Yes, ma'am. Salamat gi sa time. Sa nambal ko na before sa imo dito sa National, nagpalayag ang DOH nga halos ang bugos nga Pilipinas na likop na sa pagpadala sang bakuna. Although nga aminadong DOH nga jutay pa yung ato na bakuna kay nagasalig pamanta sa mga donations subong kag ginawaslik-waslikan malang pungsod Pilipinas. Pero lucky gyapon ta because ang Bacolod kag Negros nagakabaton sini ang Bacolod gid. So far maayo gid ang results ang vaccination nga gid patigayon humalin sa nagligad nga semana. So far ma'am ang Bacolod, ma'am kumusta? May pila na ka individual kita ma'am nga na bakunahan gid ba? As of yesterday, wala palabot ang subong nga adlaw. May mga 29,407 na kita nga na bakunahan dito sa syudad sa Bacolod. So siguro kung i-add ka ang subong nga adlaw, sobra na ta 30,000. Okay. Subong adlaw mga pila ma'am? May ideya ka ma'am kung mga pila? Actually, ang partial kaina kay wala pa natapos ang iban. Siguro may mga mga sobra lang sa 1,000 subong adlaw kasi wala na tabilin na vaccine. Actually, so ang ara lang amo ang mga
barangay vaccination centers. Okay, ang 19,000 to nga pinaka-recently nga nag-abot sa aton diri ubos na, and we have 3,000 last day gid lamang. Ubos naman to ma'am, so ni ba? Sino ba? Ang Sinovac, yes. Wala na, naubos naman. Aha. Kay ang 3,000 doses to, tungaon mo na siya kay it's good for 2 doses. Okay. Gina-assure, tagid na iya ka ginatigana, tagid na ang para sa second dose. So, bali 1,500 ang roll out nato as first dose na naman. Okay. So, ubos sa gid kita, wala na kita pang first dose. Ang ginahimo, kasubong ang mga second dose na lang ang nagpabakuna. Pag-intindi ko, nag-start kita vaccination March 8 or 5, ma'am. Ano? So, mga pila na ka doses ang nag-abot gid diri sa aton tanan-tanan sa ning duha ka bakuna, ma'am? Nag-start kita actually March 5, no? March 5 ginang una-una tagid nga pag-roll out. Ako man to ang una nga pag-abot sang madumduman mo pa 6,300 to ka doses ang Sinovac, although ginbuhinan ato 1,600 nga ginhatag sa province. So neto 4,700 ito nabaton pakabilugan. So today ang nabaton ta is about 38,560 doses. Okay. So tanan ma'am na ining magambal kita mga 30,000 nga na-inject na abi or na vaccinate na. May abay ara ginagin bilin ma'am no nga para itigana suliton ko lang ma'am tigana sa ila after how many days abi nga ang second dose i-inject na naman sa ila. Abi ko gani hulat ta for another na naman. Yeah, may ara kita yung gin set aside para sa second dose. Okay, ang interval, for example, ang Sinovac, ang interval na is 28 days. Okay. So after 28 days, you will receive your second dose. So kinanglan preparado gina ang second dose naton. Ang para sa second dose naton, ang AstraZeneca malawig-lawig kay 10 to 12 weeks ang interval ng AstraZeneca naman niya. But amo na nga to nga ginpreparahan na naton ang para sa mga manugdyo nga second dose. We are expecting the arrival of additional allocation from the national government action drive. Pag-mention mo pa lang kayo na to nga mga almost 30,000 na ang bakunahan sa Bacolod. Anong patimaan ang Bacolod noon so far? Do ka good naman sa acceptance nila o responde nila kung vaccination ang paghahambalan, ma'am? Actually, that would seem to be the case, Siyempre, kay ang ginhatag sa aton nga target para matapos naton ang 19,420 doses nga to nga ginhatag sa aton nga AstraZeneca, gintagaan na kita 6 days, but we were able to finish it in 5 days. So, pa kita, early pa kita by 1 day. Tag makita naton like ina, we had to turn away kadamo ginsang limbalibaran na naton nga mga gusto magkanik magpabakuna. At ang bugida bala ang kalabanan din sa mga Pilipino kung saan o gani last day kaginang wala na bilin amo man na nagadamo man ng tao. So kagina we were swamped with a lot of people na gusto tani magpabakuna. However, wala na kita sa bilin ng mga vaccines. Tagang aton nga din serve kaina are only the mga second dose lang din. Okay. So, may palaabuton kita nga bakuna. In fact, sa pagintindi ko, ang ginbakal sang syudad tong AstraZeneca, we are hoping next month maabot diri sa aton. So, itong pending, iya nga may ara sang appointment na ma'am, next online na ni sila ma'am. Actually, wala ta gina-expect next month ang AstraZeneca. July pa at the earliest. Okay, July. Okay. Ang pinakatemprano nga arrival sang ginbakal naton nga AstraZeneca would be July. Kaya mo na ang target, kaya mo na ang commitment kay ginhatag ni AstraZeneca sa aton. So, between now and July, we will be relying on our allocations from the national government kung bilang ihatag sa aton nga number of doses, but we were given the early advance notice na may ara kita pala abuton nga AstraZeneca, may ara man kita pala abuton nga additional nga Sinovac, and perhaps
We were also told nga may Sputnik nga pwede nga datag sa aton, ihatag sa aton. And by next month, tagaan kita 5,580 doses sang Pfizer. Oh, may Pfizer. Amo na ginapaabot sang iban man daw nga nagaduha-duha bla sa Sinovac kag AstraZeneca, ma'am. Oo, di mo nagurumatago sa imo, ma'am, no? Yes. Although wala kita nag-encourage nga may mga preference, pakita kay the earliest nga mabakunahan ka, the better for everybody, for you, for everyone. So, kung ano ang available, ang bakuna, klaro lang na sila, Yes. right? Yes. They work the same way. Pareho lang na ang ilang epekto. Especially when in terms of in terms of working against severe infection. So that's why nga muna nga mga tao nga mga ara sa vulnerable population, ini sila mga healthcare workers kay sila ginigatubang sa mga pasyente every day. Ang aton mga senior citizens, ang may mga comorbidities should get any basta may approval, may EUA lang, any brand as soon as possible. Yes. Amo man ang aton ginakampanya man kay ti amo nang iba nagaulo atras. Amo na gani nga nahambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na pag-isugid ang names sang bakuna kung arada kay iba naga-atras, pero we don't know sa imo, ma'am, nga pabor ka man sila nga walang sugiray, although nga nagabot sa aton dito ako hindi AstraZeneca, Sinovac, ti amo ning bag-o ngalan batian ko Pfizer abi. Actually, Brian, wala man kami emphasize. Even when we announce na, may ara kita subong vaccination, we do not really emphasize for ano na siya nga brand. But ako, sa training ko as a registered nurse, before ka na iya magturok sa pasyente, you have to let him know. It is his right to know kung ano nang ginahatag mo sa iya, especially nagasulod na sa lawas niya. So you have to tell him nga AstraZeneca ni bakunahan ka na namon ha, Sinovac ni. Ginapa-inject ka ginapaibalot na ang pasyente kay dapat may full disclosure kita. Yes, amo gyud man dapat siya, ma'am, hindi pwede nga tagu-taguon ta kay mabudlay man na karon sa ibang nga tao kay ti hindi man ni gani mandatory, pwede sila ka-atras. Ano pag gidayhan kun ligom-ligumon tas lasang matutuod nga istorya kun mas naglain pagid karon ang sitwasyon. Oo. Yes. Like I said, it is his right. Iyan ay diretsyo nga babalaan niya. Kay ini gasulod ni sa lawas mo. So, ilan yung sila nga ginapanyos, kung hindi ka kauyon, itapuan mo lang makuha. And this is something that is being introduced inside the body. So, muna ganin siling ko sa training na kun, ginapabalo mo ginaya. You have to tell them kung ano nang ginahatag mo sa iya. Correct, gina, ma'am, no? Ma'am, lastly, diri sa Bacolod, ma'am, maghambal kita 70% sa population. Sa suma-suma, pila dapat ang pwede or i-target nga dapat labuton ta 70%, pila ka thousand, ma'am, sa Bacolod nun? 424,000. Okay, amo na sa aton sa aton master listing, sa aton na vaccination plan, kag master listing base sa population, sa population nga ginhatag sa aton sang population sa Bacolod City, naging kuha naton sa Philippine Statistics Authority. Ang aton nga target ton dapat nga eligible population is 424,000. 424,000. So ara kita subong sa mga 30,000. Sige lang amat lang kay kung may bakuna lang, guro dasig lang ni kay bakuna mo man ang problema, no, kay nagahulat man lang ta sa abot sa aton di, ma'am, no? Yeah, jutay lang na kay ang 650,000 nga din order ni Mayor Bing, that is good for 325,000 ka mga taga Bacolod. So dugangan subong sang may 30,000 na tasugkapin nga na bakunahan. So that's about 355,000. Gamay-gamay na lang ang balanse. Kag between now and July, kung magsige-sige pagit ang allocation nato na sa national government, hopefully basi ma-cover na madala na gina naton ang target population naton, ang target number of vaccinees para ma-achieve naton ang herd immunity. Balikan ta si Tiad mga kaksyon, ano, nautod siya. Action firing line.
424,000 ang kinahanglan nga ma-vaccinate mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod i-base sa population naton diri, no? Madamo pa lawig-lawig pa ning vaccination ini. Action firing line. Oo, sige lang, amat-amat lang. Balik da masimong ma'am, pasensya ginautod kita. Yes. Mhm. So amo to ka ginambal ko action bri nga base Aha. pa man lang with allocation nga ginahatag sa aton sa national government, malabot gid naton ang aton nga gina-target nga number Aha. para sa aton herd immunity. But kung hindi gid man, si Mayor Bing is already ready, kag prepared na siya. In fact, may instruction na siya, standby instruction. Aha. Na we will purchase kung ano ang kulang, kung ano ang gap, Mhm. ano ang kakulangan, i-baklon kagid para nga makumpleto gid na. Aha. Aha, sige. Amo mala ng amon mama. Ma'am, kon wala pa ta bakuna, padayon malang gihapon ang pagbaton sang nagapa gusto magpabakuna or magpatigayon bisang vaccination abi sa ilang lugar, mapalista karadaan subong, okay lang na siya, no? Mhm. Yes, in fact, amo gina ang ideal action bri. Dapat tanan kita as of now, dapat by now nakarehistro na kita, no? Registered na kita either online or kung wala ka na access sa internet, mas mayo kita ni online kay gadiretso na siya sa database namon action bri, tapos mauna ka na kung paglabot na sa imo priority group. Mhm. Kung let's say na belong ka sa A4 or sa A5 or sa B1, Mhm. paglabot sina nga priority group, ikaw na yung mauna kung rehistrado ka na. Ang gakatabo subong, like for example, may iba na mga senior citizens, gareklamo sila nga, ay, sa isa pa ko kasi mana nga nagparehistro, sa subong wala pa ko natawgan. Mhm. Kaya kung sa isa ka lang kasi, amo nang gusto ko tani explain action bri, Mhm. na kung last week ka lang yan nagparehistro, ang gina-serve subong, sang March pa ni sila kag April nag-register. So, ginapadason lang na sila kung sinong una nagsulod sa database. Mhm. In short, kung sinong una nag-register, amo man na silang una nga mahatagan sang slot or schedule for vaccination. Aha. So, dapat amo nang insidihon sa aton mga pumuluyo, hindi kita magreklamo. I get a lot of messages na ma'am, nagpa-register na kawo sang last week pa, nga way makugyapon matawgan, wala pa ko mateksan. Aha. So I have to explain nga ang nag-register sa aton subong sa system naton sobra na shinmel ang sa online pala. I mean, almost 100,000. Si ang danawa bala ang nabakunahan kay is only 30,000. That means may ara pa si 10,000 nga nakapila na nga daan. So kung bago ka lang, base ka 60,000 ka pa. So dapat maulat-ulat. Amo na ang beauty kung nauna ka register, mauna ka man matagal sa slot. So hindi kita magulat nga kung ano ang aton nga priority group nga magsugod bakuna mo palang pagpa-register. Subong pa lang, pa-register na kita. Let us register online or kung wala ka sa access sa internet, kadto ka sa barangay, naga-master listing man kag naga-rehistro man ang aton mga barangay. Suliton ko lang gamay, ma'am, ang nakarehistro sa buong 100,000 na sa Bacolod alone? Almost. Well, nearing 100,000. Grabe, Approaching no? 100,000. Purti, no? Hindi naton mahambal na nga pigaw ang acceptance ng mga Bacolod noon, kundi damo na sila, bakuna lang gid ang ginakulang naton. Amo nang matuod ng istorya dira. Yes, action bri. Actually, nag-increase gid ang acceptance. No, kapatimaan nga the fact nga we are ahead, we are early we finished the vaccinations early by 1 day. Sa 6 days na dinhatag sa ato na deadline ng DOH. Natapos sa 1 day early. But silingon na mas damo na gid ang naga-acceptar nga kinanglan gid naton magpabakuna. Kag naintindihan sa aton mga pumuluyo kung ano ka importante, kaya vaccinated kita, kag makumpleto naton ang vaccination. So dapat we should not delay, hindi na magpabuyan-buyan pa pagka may ara available nga bakuna, kag may pinakamalapit na nga vaccination center sa inyo, kag registrado ka, kinanglan itingwaon gid nga makabaton ka sang vaccine as soon as possible. Sige.
With that, mama, thank you, gid. Pero bilang city administrator, ma'am, may ikambyo lang kong gamay nga istorya. I don't know kung nakadangat sa imo dira nga office, iniblang reklamo ni Barangay Kapitan Radney Carmona sang Barangay Sumag sa alleged nga reclaim dira, ma'am, sa unhan or gibuangan sang baybay sang Sumag River, ma'am. Yes, actually, kaina gina-discuss na namon, Aha. but that has been, that will be referred to the proper office, no, city legal naton, ang Okay. aton city tourism head, kaina na istorya ko man, regarding this matter. We will be discussing and looking into it, and for sure, we will be conducting a more thorough investigation on the matter. I see. Oo, kung ginadiscusan pa lang siya or mag-investigate, ma'am, may letter na tagin padala dito nga stop anay, ma'am, ang ilang operation, ma'am, sini. Ang aton city legal office ang would be proper Okay, sila gid. proper authority nga maka-answer sina Action Bri at this point. Aha, sige. Dira lang ko hasta. Ma'am, salamat gid sa mga time. May gabi ka mabuhay ka, ma'am. Thank you gid, ma'am. Welcome, Action Brian. Mayong gabi man sa tanan sa liwat. Yes, ma'am. Thank you gid. Action firing line. City Administrator M. ang mga kaksyon for Tito, lapit na 100,000 ang nakalinya subong nga magpabakuna sa syudad sa Bacolod. Damo nagali tamo ng iban nga hambal nila yawan kami hulat sinmi lapit nagali. Kag ang nabakunahan sa pinaka-latest nga palayag sang EOC head makaksyon, almost 30,000 na for Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Ang bakuna lang ang ginakulang, no, diri sa Bacolod. Mayo ina nga patimaan na. So nagligad to yawan ta inganyo, ayawan ta invite, ayawan ta paintindi. May ara pagin man nga nakaintindi na pero hindi kidya magpavaksin, tiway niya pilitay. Action firing line. Kag si City Addiction an bati ka to siya, di pwede nga rin pagsugiran niya. Sugiran mo ginasla kung ano nang iturok na slawas niya. Dito ganiya sa iban nga pungsod yaho. Prior sang ilang vaccination na gidya, ginapabalo sila nga ang inject sa imo muniha. One day before, ginapabalo na nga Sinovac ka, Pfizer ka na, or etc. Dapat mangin transparency kita nga taguon tagid yaman. Hindi man ay hani na mandatory nga asagi tiya katago-tago na sa tao kundi isang pabaksin tindi. Action firing line. Pero gina-encourage ta sila nga magpabaksin. Amo malang na pero hindi ta na pagtago-taguon pa asus ka damo na sa istorya nga di magkalaamo. Action firing line. Ariyo, wala ni taguay kung gusto nyo nga maghamot kamo iya kag madula ang mga katol sa lawas nyo dula ang baho nyo, pating inyo sining nawong da nga naga kurob-kurob sang punggod ka nagalubak-lubak na, pating ulo nyo damo kuyaman kaspa kag kuto, dapat isugid na ninakon subong sa inyo nga mag-Zanton plus herbal soap na kamo. Action firing line. Amo na yung manami gidyang Zanton check naton si Action John Diaz. Dako man nga balita ining Michael de Vinegracia nga inimo nga napatay, no? Gin-salvage man, no? Wigit man, no? Dito sa iban nga lugar. Kaya gin-confirm na inisang pamilya niya base iya sa hepe sang Silay PNP. Kag iban pa nga balita karon with Action John Diaz sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Salamat gid sa pag-monitor ada sinuro. Salamat gid ano. Kamal niya ka sexy sang kadlaw Alex Montesa, Punta Balasta to nagpaniaga sa bride daw naglapad naman to nga ginpang arado nila nga mangrove. Ti ano ayhan ang masiling sang DNR bahin sini nga issue sa bride. Mahimo nga ragaw raw naman linong sila subong. Ami Rivera nagamonitor man, April Orsabia Masbate nagamonitor man, Tamyaw lang Orsabia family sa Masbate man no? Palermo Pailona Leonora. Good evening sir, watch lang from Alagan Sim, Saudi Arabia. Salamat kid. Martin Aliling Araman sa Cavite,
Evelyn Benito, salamat. Good evening, Sir Bri from BMWF Cycle Parts. Ba, di dapit ni man. Kaya bakal tada. George Gargasira, nagamonitor man sa Singkang Airport. Alex Montesa, ang malain pada Sir Bri, imbes sa COVID, ang ibakuna sa imo, ang tuhog sa imo para sa HIV o kung dengue. Paano maando? O ano na, cellphone nga maando or delete? Why na Why na iya kay ara na sulod ng lawas mo. Si Muyek Shaton, kapalagpat na si Gobya. Aking sa kay Gobo. Hindi iya pagsugid, may right na ang tao nga mabalaan kung ano klase bakuna. Naglain pagid gani kung hindi mo pagsugid, kay damo hindi magpabakuna. Nakita mo na. George Gagasiran, hindi pagsugid kung ano ang ibakuna, kay gali, surprise. Pwede man. Imbong Jocampo, may ara gid man aswang Nahambal ni Sir Imbong Jocampo. Tuod ka, sir. Jocelyn Liboon Dispuho. Ako ay man ko gahambal nga wala, ay man ko gahambal ara. Okay, duay pagin may pamatuod, pero halong lang kita, no? Mga muyo lang kita. Aileen Kabasan, good evening, Sir Brian. Monitor lang naton Barangay Bunga kag Barangay Sumag. Wow. George Gargasiran Tamyaw lang hinablos kicks razonable sang tampalon kabankalan. Rambi Seriano Defensor, may gabi ak Sumbray, monitor lang kami di sa Estom Storia, Barangay Stefania, Defensor Family. God bless. Homa Lumina Araman, TRH Play Inspection. Good evening, Action Brian. More than kapamatigid kami ni Tatay Loring Ramasog sa imo program kag sang Galiedo, Junel, JB diri sa Banwa sang Binalbagan area sang SML. Pilton Lipura, good evening, Bri. Diri sa Pasay City, Action Bri, bag-o katurukan amo na bakuna hindi mo gusto. Sige, okay. Si Mylene Galino, nagamonitor man sa Qatar. Barrio Garay, nagatutok man sa Namalya. Lihog lang tada bisa sineko sa Murcia kay halin pa di gina brown out hasta subong. Ay, putro man. Nga Sir Bray, wala gid flatten ang curves ang kaso sa COVID. How? Ano ayhan ang kapanguna ng factors? Violated health protocol o kon kadungol, Sir Bray? Emma Alcuela Curlstrom, nagamonitor man sa Sweden. Liz Tibos Guillema, good evening, Sir Bray. Can the ask Councilor Ang mun lang na sang Monday lang nagpa-register i-vaccine seniors with comorbidity. Thank you, Gid. May ara na sa amo. So, nagali kay Monday pa kamo, dugay-dugay pa kamo na. Richard Diet Pacheco, nagamonitor man sa ilang balay. Alex Montesa, Highway Patrol on the way. Lilia Taton, Bry, monitor lang kami di sa Gardenville. Stay safe lang, tanan. Salamat. BJ Prado Banjola, nagamonitor man. Na-miss siya kukuno. Ba, musta ka naging? Paul Spat III, Eddie Laos, Araman, nagamonitor. Si Ana, Action Bry, please ask ma'am kung anong nanay nag-breastfeed. Kung pwede makabakuna, please lang. Salamat. Bago ko na nabasahan. Pero hindi ba kamo pagrikta bakuna na kung magpabakuna? Kamo kami mga pamangkot pa na mo. Albi Vladi kita. Dumayo ni nga ngalan now. Suset Aluna, nagamonitor man. Mariesel Gamacorta, basic patient right to know the details ng vaccine. Medication procedures nga dapat sa lawas na ando nga presidente. Hindi pa gani China ang Pilipinas ga daligid. Si George sa vaccine masulod sa lawas katao tapos i-deprive pa sang right to proper information. Mas lalo na mahadlok ang tao magpa-vaccine. Kita nyo na. Ters Vergara Sancho, nag-monitor live sa Moises Padilla. John Patrick Abapo, good evening, Sumbray. Mangkot lang ko kung may rheumatic heart ka, pwede ka pa-vaccine. Si Olga Balinas, ga live gid kadagab isang mga programa sa Olga Patry. Salamat gid kabay pa nga yara kamutanan sa maayong lawas nga mga anchorman. Salamat kabay gid. Ang magpabakuna nga may rheumatic heart problem dito sa vaccination center, gina-question na to.
So kung pagsabat mo may ara, sila na maidiyagin magsabat. Da? Jovi Bonares, Christine Minies Villalubos Araman, Merly Dolido Magallanes, thank you, Gid. Tanya Ramos, tama, Action Bride. Dapat kung pila, kung puti, ano ni? Nga itago kung ano klase vaccine haw. Kung ayaw magpavaksin, di wag. Diretso na iya sa tao nga magpili. Husto na. Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor naman. God bless. Bot silingon Sir Brian ang 100K nagparehistro well-educated na ginbahin sa bakuna unlike recently nga daw halo sila ang ginalaga sang manong bakuna Sir Brian. At amo gina siya kay damo na nagpalista. Chris Vilma Treyes naga-monitor man sa Estoms 3 Stefania. Thank you gid si Thilo Langrio. Maayong gabi Sir Brian, mati kami ni sumag Liboon family Langrio family. Si Marimar, salamat gid sa pag-monitor. Marimar ha. Jensen Haudines, good evening Boss Bryce, Silin Holmes Patamiaw. Bao, salamat. Kumusta lang Silin Holmes, malagaw-lagaw tada ko gisa na. Sige, dira lang ka mo paki-share lang ha sa aton nga live please kay ma-relax lang ko dali balik ko dagay. 75 Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka Radyo, kaupod sa aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:02 na kita. Action firing line. May Line. Antes aksyon dyan diya sa balita makaksyon, maing gabi lang naga-monitor sa barangay Codcod family Albert kag Mordin Albert kag family Visario. Nagapanamyaw si Narcisa de los Santos sa Handumanan. Brailihog ta miyaw sa mga lolo ko Riming, Suerte kag Pablo Palabrica Visario. Family nagapanamyaw si Palabrica Handumanan. Okay, sige. Good evening, Sumbray. Monitor diri sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota, si Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Esther de los Santos. Salamat, kid. Good evening, Sumbray. Pray ta na lang na sila mga wala kaluoy sa kalikasan. God bless lang laog, ano man. God bless Imo Sandra Sang Villamonte. Sige. Thank you, kid. Aga-nagalanog. Good evening, Sumbray. Pwede mo masulit ang number na ginhatag ni PNP Chief Eliazar
needed lang ko, no? Sige. Basta lihitimo lang ang reklamo, ha? Hindi loro reklamo nga palabay-labay lang kang magpagutok-kutok lang to sa kanya. Ang number 0919-1601-752 kag 0917-847-5757. Amo nang number, mga kaksyon, pwede ka mo kareklamo to. Action Brian Warden. Action firing line. Last 8:05 na sa aton nga pagpangalaga this time. We have on the line Action John Diaz, mga kaksyon. Check tanay ko na ng update sinibalang kwan. Natawag naton ama flash anay. May flash aton sa nga patrol, daligid lang, ha. Ano ini, may shooting action an. May shooting aton sa aton sa nga patrol, daligid lang. Ang shooting akon balita ni Action Dale dulong sa aton sang D3 Bayo. Good evening. Bray, ang patrol live subong nag-report dito sa may Puro Kabugwasan, Barangay Mansilingan, Siyudad Sang Bacolod, sa shooting incident ang naglunsad. Subong gid lamang nga gabi Action Bray. Kag according diri sa mga himata tining biktima nga lalaki, no, ginbawian ini sang kabuhi sang gindala sa hospital diri sa may siyudad sa Bacolod Action Brian. Sa tining mga tinion naka-cordon na ang crime scene kontra na tabo ang pagpaniro. Actually, Action Bray, ang biktima sa initial information, ginkilala kay Audi Gonzaga. Audi Gonzaga, A-U-D-I-E, Gonzaga, no? Anay preso. May kaso man angot sa illegal nga droga, Action Brian. August 2019, pang ini siya ang nadakpan na. Pero under probationary, di siya, ma'am, no? Under probationary ni siya, Action Brian, kag abo ni natabo ining insidente sa pagpaniro. Actually, Action Brian, sa Domingong adlaw, magasaulo pa yung nikuntani isang kaadlawan ining biktima o galing ti amoy ning masubo-subo nga nadangatan subong nga Biyernes sang gabi Mayo 21 Action Brian. So sa sining mga tinion wala anong senaryo gid kay na anti siya gintiro Action Dale, may ano da? Oo, nagbakasa Action Brian sang sudan, no? Sang natabo ining insidente. Way pa siya kabakasudan, ma'am, no? Manugbakal. Pa siya. Manugbakal pa lang. Oo. Gestorya na ang ano na Iloy, ano siya? Muna siya ang utod Action Bray, sining biktima at si Ma'am Gemater Gonzaga. Gasabat man siya. Pangita ni Papa, kung diin balahaw. Pagbuha niya muna sa dayon. Okay. Nung last niya, bali na din si Papa ang man, nagamuna sa pagbuha niya muna sa dayon, nangilupok. Pinakalupok, ma'am, dapat yan niya, ma'am? Yung mga pito, guro. Pito? Oo. Ano ni siya, ma'am, ang background, since nga utod, gagangyat nga personality? Okay man na siya, nag-spila na siya sa UNOR sa una, criminology na siya tani. Kaso doon aksidente na siya napudupot sa barkada pala. Krimagin na siya mo, nakuha na siya na aksidente nga pudupot sa barkada na doon na ananda sang kuhan niya, ng napisbangdan bala. Yan muna, sa nga doon na yung train kama siya sang drugs. Magdakop sa gimtantida, namanan to siya. Oo. Amo to, sir. Duga na siya nakagawa sa platuan niya, no? 7 months lang na siya kay probationary sa. Di ka bago na siya ni kay ano na siya, balay daw na patindo kay gusto yung mga tawa na sa bala. Galing siyang suno sa iya, may gadumot kaya sa iya, kay permi na siya nasalaan asit, nga di sa kabugason. Angot man sa droga nga issue. Oo na, angot na sa droga nga issue. Pero sang that time, ang imutin so may ginhambal na siya nga nakamenakmanugid sa iya, nga ginhambalan nga ginadumtan gid sa kuno. Pero hindi lang ko na maglawag sa suspect namon. Kaya hindi pa na makakuan gid, nga ginadumtan gid siya. Pero allegedly riding in tandem daw. Oo, riding, hindi naman makilala. Hindi pa kato sa dumanan o pag naglibo. Okay. Prior sini may nagalululi na ginmanda na sunaran nila. May na-observeran ka mo kayo na, ma'am, nga may makadto ka karideri or makaduludan nga dito. Mula kaya ako sa sulod, sir. Pagwa ka mo na ito nilupok, din gulpe. Ang lupok sunod-sunod or oo, sunod-sunod. Wala siguro ka nakadagan, kina-corner na sa o. Eh kung makadlagan pa siya eh. Ano yung subong trabaho ni Sir, ma'am? Sir Odi? Umot sa iya, ni paagi sa text, tawag, or gina-personal siya? Oo. Ang mga threat na mga allegedly na baton niya, tawag, through text. Nang sugid lang sa iya. Sugid lang sa iya. Verbal. Verbal. Okay. I see.
Actually, Action Brian, may mga suspect sila pero hindi lang nila pag hinagdan Action Brian. Tingaway ginilagin pa blatter Action Dale ha. Pa blatter sila anong sistema? Pero nakapablatter yun sila ma'am, kusang nabato yun yung mga threats before. Wala. Kaya hindi man na siya gid kay provisionary sa nung mo gina-threat na sige nga kung gusto ko gid sa kuno nang hindi siya makabato ay provisionary sa kay di ba kung provisionary ka hindi ka na makakwan. Nang kung i-report ka. Amo na no. Yes, so. So first Pero time kaya niya kita pamahog to mo. Pamahog to dapat gimbal blatter to. Oo, ang mga ganang Action Brian, no? First ning attempt siya ma'am kabuhi ma'am. No, first thing. Oo, pero ini siya kagwa or balay Ay no, wala na balay na to ya gani nga kwan ko daw namakal sa daw sa monte bakal niya pom di ba makal sa mo Sabi siya na Facebook before raw. sa Andumanan. Pila ka tuig? Pila ka tuig siya ma'am, pero wala 11 months lang. 11 Okay, provisionary ng bargain. Pre-bargaining. Play bargaining siya. Oo, I see. Action Brian. Oh, pero kay na ang gin-inform ka earlier, ma'am, gindala pa sa hospital pero wala pa to medical bulletin. Ang pinaka-latest subungan ng gin-inform niya. Wala na siya kuno ba siyang pakaisa ko. Okay. Oo, gin-inform siya. Oo. Oo. Grabe. No? Action Brian, no? Amo ning masubo-subo nga balita. Subong Action Dale. Action Last na lang gid Action Dale be. Pamangkot ta siya be kun atong nagapulo pahog ano ning mga personality base may idea siya base hindi ilang pag-mention gid pero ano man may otoridad ini ano nga sitwasyon. Mga kilala nila. Kung mga utod ano ning mga personality. Nang ano man na sila sa drugs nang involved na sige. sila. Gods na kita na Action Dale. Sila sa drugs. Hindi nila mabaton kung na priso ang ilang lada nga kwan mula ginaging balusan. Okay na. Sige. Ma'am Gematoy, condolences, ma'am, at inyong pamilya. Action Brian, si Ma'am Gematoy Gonzaga, bali manghod ka na niya, no? Manghod. Actually, 5 inis lang mag-ulot at Action Brian. Kaga ikapat, ini si Audi Gonzaga, no? Sa ila sining pamilya Action Brian. Actually, pag wala nagabot, si Police Captain, Elmer Bonillang, Hepe, sa Police Station number 7, magkuha pa niya sang datos kag mga istorya man sa mga pamilya or himata. Si Sir Odi Gonzaga, ligalang edad, nga mo siya ang gintiro, kagala digin bawian sa Kabuy Action Brian, sang gin-transport padulong sa hospital dito sa may syudad sang Bacolod. Earlier Action Brian, may residente diri nga luyag balakot tali nga maglapot yak na dalan ugali sigin for down. Ang Balsa Police Station, kapulisan sa Police Station number 7, kung na dana nga nagabot ang soko, antes ni siya nga makatabok no sa piyak nga bangga or piyak abing away. Okay. Kay na hindi pa pwede malabyan mo kay naka-cordon na ang crime scene. Kaga mo lang to ang advice ni Action Brian nga kulto na ang soko kag once nga ma-clear na. That's the time lang nga makalabay siya. Hindi lang ko ideya kung may ibang pa diri nga mga alagyan nga makalapot padulong siya sini nga balay action Brian. Basig kwan isa lang ni ka wave la? Wala ni ibang nga alagyan tay. Wala ibang nga alagyan. Libot. Dapat supposed to be kamatabo ka tabi. Aral na balay mo, okay. Okay. Actually, balay lagi balay na-involve siya na-involve daw part sa Brian ang na-cordon nga crime scene. Ang balay ni tatay. So, ginahulat niya nga ma-clear dira ang pag-abot ang sinabda crime operative para sa dugang nga investigasyon. Sige. Flash report, gikan sa patrol, rekadrito ay puro kababas ng barangay Mansilingan ang action nyo. Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Patay na naman mga kaksyon, ano? Isa kapag panglutang naman sa mga gabi. Wala untat iya nga pinatsyanail sa Bacolod ba? Sa Kabugwason, Barangay Mansilingan, mga kaksyon, balikan tani karon ng patrol sa dugang pagid nga update regarding sini. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Firing Line. Last 8:14 na sa aton nga pagpangalagad ba post lang ko some commercials mga aksyon balikan ko kanong section John Diaz kag section Dale sa aton sini nga pagpangalagad. Pero antes pa naman ang tanan mga aksyon gina-endorse to sa
firing line. Pwede ni mabakal sa bisan din So, 15 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Toto Villanueva, good evening Sumbray, diri sa Vista Alegre katawhay kaayo sang vaccination activity nga natabo sang Mayo 20 o sang Martes. Salamat gid sa barangay officials kag health workers sang Vista Alegre. Amo na basta systematic siya. Victor Tugaf, Action Bray, shout out landa sa Tugaf family. Good evening Liwat Idol, Action Bray. Salamat, thank you gid. Jerel Ikinan, nagamonitor man sa Don Salvador Benedicto. Leonard Siscar Ontal, greet lang family Ontal, kag Siscar sa Magalion. Hindi ko kilala sa ngalan. Good evening, Bry. Salamat gid sa balita. Permi watching Facebook Live sa Japan. Thank you, gid. Junel Labrador, nagamonitor man sa Alangilan, ang iya sininga pamilya. Lani Trinidad, good evening, Sir Bry. Greet ko lang si Tatay Eli Kagalo Isabela. Or sa Galo Isabela, Tatay, I love you, halong kamuda, Lani niya. Wow. Jensen Hodines, naga-monitor man sa Celine Homes. Sige, balikan ko karon ang iban, si Melchorita Ferrer Araman, paki-share lang sa aton sininga live. Las 8:16. Pamatian lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalinlangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Samlas 8:29. Aksyon Firing Line. Gina-indoor
Firing line. Good evening, Action Bray. Maayong gabi lang daw sa imo. Naga-monitor gidri ang bugos nga pamilya de la Cruz sa area sang barangay Ilupes, Silay. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Maayong gabi man kay Jaguar. Ay nga, kung sini magulang to sa Iloilo. Shout out kay So Morden, kag sa kay Kilarto sa Metro Iloilo. Naga-monitor sa Siri Matinion. Salamat gid. Alex Montesa, balik tadi Ma'am Vanessa. Okay, sige. 668 o sige, kaina sinina. DJ Jonah naga-monitor man. Late siya ko, no? Sige lang better ng late than never. Good evening, Action Bride. Dira sa Barangay Vista Alegre or dito ko na sa Barangay Vista Alegre katawhay sa vaccination activity nila natabo May 20 sang Tuesday ni. No? Salamat ko sa barangay officials. Mayo man kon may sistema gid nga mayo. Action firing line. This time ko ang Action Jan Diaz makaksyon kay ining pagkapatay bala ni Michael de Vinegracia mga kaaksyon dito sa iban nga pungsod pungsod iban nga probinsya pero taga Silay ini siya kag ginakabig diri sang otoridad nga dako man nga personalidad kon illegal nga droga ang paghambalan. Pinapatay ni siya allegedly ginuwigit man ni siya didto mga kaaksyon. Wow, grabe man ti abi are kompleto ang detalye with Action Jan Diaz. Action Jan, may gabi. Michael Vincent de Vinegracia. Ini Action Bray ang pangalan nga nagtunog o kung nagbantog. Tuig 2019, tub-tub sila nga tuig 2021. Hindi bangod sang iya abi mahimo, maayo yung kaimuan. Di Action Bray, bangod ini kilalabi ng isa ka drug leader sa isa ka drug group nga nag-ooperate. Hindi lamang diri sa may syudad sang Bacolod, bisan pa sa pila ka mga banwa kag syudad sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Ini nga mga paglaragway Action Bray ang ginpayag mismo sa nga tagpamuno sang kapulisan sang Silay City PNP kagamuman sa bahin sang Philippine Drug Enforcement Agency Action Bray. Kay basis initial nga report nga atong nga nabaton gikan kay Police Lieutenant Colonel Robert P. Tate ang tagpamuno sa Silay City PNP kagamuman ni Pideyan Negros Occidental Head Nicolas Gomez ilan ay baruan Action Bray nga ang salvage victim nga nasakwan sa tong Mayo 19 kay 2021 Webes nga adlaw Action Bray digto man mismo sa area sang Palo Alto sunod sang Antipolo sa probinsya sang Rizal amuning si Michael Vincent de Vinegracia. Sa Action Bray si Michael Vincent de Vinegracia ini siya ang leader sang De Vinegracia Drug Group nga ang pinakasentro sang ila operation ginaligar nga dra nagsugod kag nakatutok Action Bray sa may syudad sang Silay. Meaning Action Jan, meaning Action Jan nagagwa ngalan niya di pero ngalan lang why di giling lawas niya? Actually Action Bray 2018 kung hindi ko magsala 2016 rather Action Bray, nag-surrender ni siya sang nagsugod yung napongko si Presidente Rodrigo Duterte ang pinaka-primera nga programa sang PNP under Duterte administration amuni ang Oplan Tokhang nagasungka ini sa Action Bray pero hindi ni direkta sa pulis nagsungka ni siya kay Silay City Mayor Mark Goles. After to Action Bray, of course, ginkabig-abing nga doon tulinlo na ngalan sa ulihi na doon nagtaas sa dekilay ni Mayor Goles kay naiya na baluan nagali imbes nga magpaunay-hunay kag mag-untat sa pagbaligya sa illegal nga droga mas naglapnag pagid ining operation ni De Vinegracia kay gintukod ya ining De Vinegracia Drug Group. Actually may ari na ni patong nga 300,000 pesos nga ginapagwa o kunabi nga ginpromesa si Mayor Goles kumadakpan ining si De Vinegracia Action Bray. Iti do dako na gid siguro ang iya sinidring influence ang gid kun illegal nga droga ang paghambalan mismo sa lugar. Si De Vinegracia, actually residente ni isang barangay Mambulak, syudad sang Silay. Ang natapos ni Action Bray, actually may nakalapan lang sang report, kinakitaan sa pila ka mga daragway nga nag-circulate through social media ang itsura sa isang salvage victim nga ginpoto sa habol, kaya ginhigtan sang higot
plastic nga higot. Sang ginbukad, tigin pa kaya aksyon bray, nakita ang tuman kadamo nga tato sa iya diri nga braso, siya kamot abi tubtob sa iyang liog kag iya dughan. Dito ka nakilalaan nga daw pamilyar para sa taga Negros, ilabi na taga Syudad sang Silay. Amo rason to nga nagtawag ang isa diri ka Negrosanon dito sa may police station sa may Antipolo, kag dito mangkot kung sino ining nasapwan patay. Yung bili lang sa skills ang dalan, actually hindi lang sa isa duwa ni sila na mga persona ang ginbilin dito action bray. Ang isa ganito tubtob subang wala pag nakilalaan o kung wala pa na-identify. Si Michael ipagid lamang. Paano na-identify? According to sa itong mga kapulisan, ang scene of the crime operative dito sa may probinsya sa Antipolo nakakuha sang isa ka professional license ID. Ang ID nakapangalan mismo kay Michael Vincent de Vinegracia. Kagigto galayon nga nagdoubt kag nagpakigangot ang pulis ang Silay. Nagpadala sang laragway ang pulis ng Rizal kag ginpakita diri sa may Silay area. Ang una nila siya may ginimo, ginpalantaw nila sa amay kag utod ni Michael. Kabalo ka ang utod, yun kagamay action bray, ari ni sa prisuhan mo, kay may kaso man ini siya. Ang information naton illegal nga droga man. Pagpakita ka pulis, dito kaging kumpirmar nga ang ila nakitaan sa lalagway, mismo si Michael de Vinegracia. Kaya dito na action bray na kumpirmar nga ining Michael de Vinegracia nga nasapuan dito sa Rizal, amo man mismo ang Michael de Vinegracia nga ginakabig drug group leader diri sa may syudad o kung sa may probinsya sa Negros Occidental. May confirmation man sa family action dyan, ano? Ang amay kag utod nag-confirm action bray. Ang iloy lang gid kay according to sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ginapangita nila ang iloy. Kay nagpa-sinabulig sa may kapitan kay punong barangay Hazel Cordero sa barangay Mambulak Syudad ng Silay para ma-identify ang iloy mismo ni de Vinegracia kaya mapakita silang laragway kaysa na lang yung wala ka-confirm ang iya nga amay ni de Vinegracia kagutod nag-confirm na ang atong sa laragway mismo si Michael de Vinegracia gid action bray. Amo lang gusto nila makompleto gid siguro no. Pero according to sa background ni de Vinegracia, 2016 nag-surrender siya sa Oplan Tokhang. Galing kay Tubtob amo natapos siya nga nagsungka action by 2016 way nag-isa nakitaan sa mga otoridad. Until such time, 2019, dito na nagwa ang report nga si de Vinegracia wala din nagatiner sa may probinsya sa Negros Occidental. Pero may one-time action bray nga nag-conduct ng operation ang Silay City PNP kag Talisay City PNP sa isa dala ka subdivision sa may syudad sang Talisay kag dutayan na lang tutan ni puno madakpan si de Vinegracia galing kay nakahiuna lakat action bray na bilin dito sa lugar ang iya ginamang caretaker sang illegal nga droga. Kung madumduman ko that time ang provincial director was Police Colonel Romeo Baleros pa no nga dito nila nga pertigin ang ayam nila action bray kay de Vinegracia. And after that time ang report nga nagsulod is ining si de Vinegracia ang nagpadulong na sa Luzon area kag dito na siya nagpanago action bray. According to sa aton nga mga kapulisan, amo ning report dako gini nga apekto niya kung illegal nga droga ang pagambala na makunubla ang paglaragway gani nila sa de Vinegracia group amo ning masupog nga illegal drug group action bray nga nag-operate kay bisan ano kadamo sa virus operation sa syudad sa Silay doga sige gyapon no bisan nga si de Vinegracia ang wala dra mismo sa area sang Silay. Yari sa Police Lieutenant Colonel Robert Petate sang Silay City PNP. Sir, ma'am. Hindi mo nila ito siya ma-deny mo siguro. Ano yan? Action ba yun? Ang isa ganito. Ito, sir? Action ka lang ang base dito sa kuhan sa coordination base with ni Rizal PPO. May record na rin na dapat sila yung driver's license. Okay. Na may name ni Michael Vincent de Vinegracia. Okay. Oo. So, patang na-recover na driver's
Bay nakapihan si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang Chief of Police ng Silay City PNP. So anong plano sa pamilya action dyan? Why naman dalon pa rin sa Negros or dito na lang to? Amo ni ang isa action break kay ang Iloy amo pa nagyapon ginapangita ang police. Okay. Kundi rin ang Iloy may kanang utod abi para sa prisuan eh. So amo na ang isa nila kay nanantaw subong kun anong matabo action break sa bangkay. Kay may kabudlayan subong i-travel ang mga bangkay from Rizal going to Dariabe sa may probinsya sa Negros Occidental. Pero ginaproseso na nila karon kay ang gusto nila makitaan ang Iloy kay para mastorya man nila sumbay kung anong plano dikto kay tin-identify na ini siya. Damo naga-question sa tanay gin pa DNA test ginagaling kiti gin confirm naman sang amay way naman guro duro gamona kag isa pa may wallet man ano? Oo, may ID man sa action right. Kag may professional license ID nga kung amo gitong nakabutang ang pangalan dako yung possibility. Kabalo kati do hindi man bala simple gito gintawag nila nga salvage victim. Yang liog yung kuga sa gamit alambay do ako nang agi. Grabe. Tapos ang do arab lang ang pagka-kuga action dahil hindi lang isa ka kuga sa lalambay do gin lagari lang ang pagka-kuga. Tapos may mga igo pa sa sang armas lupang sa kailangan nga bayan sang iyang lawas. Pwerte no. Amo na yung sakar nga palaligban nila kay kulang taon action break si Divina Gracia to sa Luzon. Pero kung basihan nato ng monitoring sang PIDEA kag PNP gasigi ang operation sang Divina Gracia Drug Group diri sa Negros Occidental. Kaya mo tabali Sir Gomez, ilang taon pa nila kung ma-monitor nila paano nga nagasigi ang operation kay si Divina Gracia Japon ang nagamando sa iya grupo diri bisan wala sa Negros. That's why amo na nga muno ta kay nang grabing galaw sa mga tao di pero widing personalidad niya gali di. Oo, kung paano balado amo na nga kay nakasambay ay sa siguro kapamutod nga ano man may lapses ang ano kay paano maka-travel kag paano makanong illegal drugs with the command of Divina Gracia bisan pato sa Luzon area. And dari ginaligar damo nagradakpan nga related sa iya action drive. Millions na nga pala mangkutanon pero kabudlay ginasabton action dyan. Gani amo pagid na action drive kay ang kadakpan di hindi lang gatos no milyon nga illegal drug. Kung madumduman mo tong susurad sang bago ang 13 million pesos ginaangot man to nga sila gali nga duwa miyembro sang Divina Gracia Drug Group. Ato nadakpan sang Regional Drug Enforcement Unit sa Sadra ka subdivision sa may bago no ang preview sa sulat sang Talisay may mga milyon man nga nadakpan ang sa PNP nga ginarelate man sa Divina sa drug group sa gihapon action bribe. Damo ga kaladakpan nga linked ngalan niya gagwa din halin sinong ga kwan sini ga suporta sini ang name niya gina nagagwa action dyan. Always the yes. Oo. Galing kaya mula na hindi nila nadumduma ako ng Sambray. Ito ko ma-recall ginang Facebook Live that time. Si Police Colonel Romeo Baleros sang nadakpan ang isa ka ginaangot kay Divina Gracia ang iya siyempre pamangkot ng manmong diin si Michael. Ang ilang pagsabat sakto magalila sabat wala di. Amo ko nang nag-isabat election by that time. So, sakto siguro daw sa baka managaladakpan nga wala is Michael action right. Katapos ang pagkalig sa may Luzon area. Ang PIDEA nagapati nga dako gid ang epekto sining pagkadakop kay Michael. Bisan pagani si Mayor kay may mga feelers nga bas Mayor nga dako gid ang epekto sinidri kay si Mayor Goles nagaayam man sa iya. Kay makobla sa kay Mayor sa nagsungka katapos ang dogin into pagkatapos sa kasungka action break nag-create pag isa sa dako pagid nga drug group. Nationwide pagid ya. Oo, kay political connection niya to sa Luzon Ariti siya. So, ang iyang operation, no? Grabe, no? Yes, action break. Ang update sang pagkasapo sining bangkay sang drug lord nga ginakabi-abi nga diri iyang nakasentong operation sa ilang drug group sa may syudad sang Silay sa probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa patrol tagibat sa Bacolod Action Jantia. So nasa na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Hulat-hulaton ta ang NOCPO mga ka-action katigin confirm sang amay utod kag PNP mismo sang Silay nga dra na base ining si Divina Gracia. Ang NOCPO si Sir Romeo o kon Romeo Palge pangwa anor kuan taman sang kuana pahayag regarding sini kiti isa ni kadako nga pagkabawas sang nagasuporta sang supply sa illegal nga droga diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line.
Las 8:45 na sa aton nga pagpangalagad aksyon dyan nga balita dulong sa aton sang D3 Bayo mga kaaksyon. Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang kay Sarah Jane Bigasa, naga-monitor subong sa Silayman mismo. Virgil Pinda, nagatutok man sa aton nga pagpangalagad dira sa Myceline Homes. God bless, thank you, Gid. DJ Jonah, sige. Duwalas la action sir, si Ricky Galumpat siya sa gila ka. Las 8:46, balik ko dugay. Madamugid nga salamat. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Standard Time, las 8:58. This time check is brought. Ayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon. Sabay ko na lang butan sang panamiyaw pa basanta, no? Ang oras ta medyo kulabos na gid bakaksyon. Bray sa akon lang di koy na hindi na si Michael kay nga agin bilin pa driver's license ya. May mga gina-salvage wala may ginabilin nga identification. May info ko yun na baton gini nga isa man to nga di duwatos lang isa upod ginto sila. Taga Silayman kuno to. Ahay. Ululuntat na kamo, ululuntat na kung involved ba sa illegal nga droga, mga kaksyon. May gabi na sa classmate ko si Carlo Eusebio Marcon and family nagamonitor sa aton nga pagpangalakad. Si Madam Idario Soraman sa Morsya, son to be Sangguniang Bayan member. Sige. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side. Ginopdan kita ng Action Nelmar Madera kag Action El Rey Dotilio ang ato naman nga IT expert. Action Undefensor ang aton sa News Center kag partner naton sa pagpangalagad tonight. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid maghilibati tabwas sa mamagapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio